Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag karon sa naman kami bautian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka mga barangay sa Bacolod City ginatunan nga paidalom sa state of calamity. Masobra sa 32,000 tanan ka mga individual na apektuhan ni Egay sa Negros Occidental. Lalaki na sapuan patay sa baybayon sa Hinigaran, isa pagid na sapuan man patay sa Suba sa Murcia. Bagyo nga Egay, ginapaabot nga magwaan na sa PAR sa Buas. May bag-o na naman nga LPA nga nakitaan. Kag sa good vibes mga produkto sa Negros, ipasundayag sa Negros Trade Fair. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Egay ang ginapaabot magagwa na sa Philippine Area of Responsibility sa Buas. Pero isa pagid ka low pressure area sa gwa sa PAR ang nakitaan. As of 1 p.m., ang mata sa bagyo nga Egay ang yara sa baybayon sa Calayan, Cagayan. May kabaskugon ini nga 175 kilometers per hour kag pagmadlos nga 240 kilometers per hour. May mga probinsya sa Luzon nga ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4, 3, 2 kag 1. Wala naman sa probinsya sa Visayas nga may Tropical Cyclone Wind Signal. Ang southwest monsoon o kun habagat ang ginpabaskong pagid ni Egay nga amo ang nagdala sang monsoon rain sa Central Luzon, Southern Luzon kag Visayas sa masunod nga 3 ka adlaw. Gani posible sige hapon ang pagbaha kag landslide. Ginapaabot nga magagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Egay buwas sa aga. Pero may isa pagid karon ka LPA nga ginabantayan ang pag-asa sa gwa sang PAR sa northeastern portion sang Mindanao. Sa number 9, padayon ang pagnubo sa reported hog deaths sa Negros Occidental. Sa July 25 nga report sa Provincial Veterinary Office, 24 ang reported swine deaths. Tayuyo na nga nagapabilin sa 2 digits ang recorded nga hog deaths. 20 sa gihapon ka mga banwa ka syudad ang apektado. 197.6 million pesos ang balor sang kahalitan. Samtang gin-turnover naman sa probinsya ang 1.2 million pesos nga pondo nga para sa mga training sa mangunguma kag mga mangingisda sa idalom sang Province-led Agriculture ang Fisheries Extension System o CONPAFES. Sunod kay Vianney Ojerio, ang Senior Agriculture sa idalom sang Agricultural Training Institute, Pilot Province ang Negros Occidental. Ang PAFES ang initiative sang Department of Agriculture may kangtanan sa pagpatuman sang Mandanas ruling nga negatibong sang financial capabilities ng LGU sa pagpatuman sang agricultural programs kag projects. Sa amon nabi sa Agricultural Training Institute, we are providing training and information dissemination. So right now, ang ma-provide namon is more on the information dissemination regarding sa ASF, how are we going to prevent it. And of course, we are also training ang aton nga mga Babay ASF. We have parang we are training mga barangay ang task force nga magbulig sa aton on how to prevent ang pagsulod sa ASF, or at least to minimize if ever nga may ASF na, how to minimize ang spread. Sa number 8, Bro Center nga yara sa Base Center ang plano nga kaksuna. Samtang Midway Facility ang ginaplano naman nga himuon infirmary karon nga na-lift na ang state of public health emergency bangod sa COVID. Igasaylo na sa Emergency Operations Center ang Bacolod Respiratory Outpatient Center sa daan nga operation sa DRRMO Emergency Response Center sa Dalan, San Juan. Sino kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang pamuno sa Bacolod EOC, may plano naman ang syudad na himuon nga infirmary ang natukod nga temporary treatment and monitoring facility sa Barangay Alihis. Karon nga ginlift na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang State of Public Health Emergency
agency. Sunod naman kay City Health Officer Dr. Carmela Hensoli, magahulat sila sang pagsulundan gikan sa Interagency Task Force angot sa mando sang presidente. Pero para sa iya, bisan ginakakas na ang pagsulundan sa pagsuksok sang face mask, nagakaangay gihapon nga magapabili ng paggamit sang face mask sa mga medical facilities agud mapaiway ang paglaton sa balatian bisan pa manubo na ang kaso ng COVID-19. Ang growth center, actually, gin-advise na sila mo gamit sa area nga gamay-gamay na lang. Na kung sige pa sila Japon pang swab, so those na needed mag-swab. Ginapa kayo pag galing ang area sa iluhan ninyo. Kung you belong to a health facility, you continue to wear mask to prevent na lang gid sa spread gihapon. Pero kung sa iban nga mga establishment, iban na agencies, pag gusto lang na sila siguro And also for kada tao, iyan ay option to wear mask, especially if you feel nga medyo immunocompromised ka, you are sick. Para hindi ka man mag-spread sa iban man nga tao, you wear na lang mask for your protection sa self mo and protection man sa others. Sa number 7, lawas ng isa ka babae na sakwan sa Valencia, Negros Oriental. Ang iyang stepfather nag-ako sa krimen. Wala na sang kabuhi sang masapwan ang bangkay ni Ana Jean sang barangay Lutay, Tayasan, Negros Oriental. Nasapwan ang bangkay sini sa Carjocan, Valencia, Negros Oriental sang Domingo. Sa inisyal nga investigasyon sang PNP, ang biktima nga menor de edad ang nagabantay siya sini nga iloy sa ospital. Nagwa ang iyang stepfather agud nga mangita sang kwarta para sa blood transfusion sang iya iloy apang wala na siya makabalik. Nakabaton sang tawag ang Valencia PNP gikan sa Tayasan PNP nga may nag-surrender nga ginkilala kay Mitchie Diego nga nag-ako sa pagpatay sa biktima. Siyang ulihing nga kaupod sang menor de edad kag stepfather man sang biktima. Yara na karon sa kamot sang kapulisan ng suspitsado. Sa number 6, bangkay sang isa ka lalaki na sapwan nga nagautaw-utaw sa baybayon siyang hinigaran. Sa Banwa sang Murcia, isa pagid ka lalaki ang nasapwan nga patay sa suba. Bangkay na sa masapwan sa baybayon nga sakop sang Barangay 2, Banwa sang Hinigaran si Arnold Bilyohan, las 7 kainas ang aga. Si Hansel Tadeo sakay sa iya nga pump boat amo ang nakasapo sa bangkay ni Bilyohan kag iya inigilayon nga na-report sa otoridad. Positibo nga ginkilala sang iya mga himata ang biktima nga nasapwan kag sang Hulyo 25 pa nadula. Yara na karon sa punerarya ang bangkay ni Bilyohan. Kainas ang aga nasapwan man ang isa ka bangkay sa may suba sa barangay Canlandog sa Banwa sang Murcia. Ginkilala ang biktima nga si Richard Espinosa, 19 anyos, ang purok monarch sang amuman nga lugar. Nakita ng iya sini nga bangkay nga nasampay sa suba. Ginausisa pa sa karon sang PNP kung ano ang natabo sa biktima. Sa number 5, DENR Undersecretary magabisita sa Basiwa Prime Water agud nga mausisa ang kalidad sang water supply. Kabahin ini sang tikang agud nga mapasiguro ang supply sang tubig kag pagkaon sa pagsaulog sang 37th Philippine Chemistry Congress. Pinaagi sa moderno nga teknolohiya, madamo na sa mga produkto pang agrikultura nga gina-develop karon sa mga chemist para mapalambo pang industriya. Sa 37th Philippine Chemistry Congress, ginpabugal man ni DENR Undersecretary for Integrated Science Dr. Carlos Primo David ang na-develop nga foliar spray sang asosasyon sa mga chemist sa pungsod nga pwede magamit sa mga palay kag sugarcane farmers sa ila talamnan. Suno kay David, prioridad sang Philippine Chemistry Congress ang makabulig sa agricultural sector para man sa ginahandom nga food security. Kabahin man sa ila ginatagan atensyon ang pagpasiguro sang supply sang tubig nga sarang mainom. Gani magabisita man sila sa talatapan sang Basiwa Prime Water agud mausisa ang sitwasyon sang water supply. Kaya lang mahirap din yung shift in mindset ng mga farmers natin na ito na yung kinalakhan nila na fertilizer, yun na rin ayaw nilang magpalit. While I'm here in Bacolod, I will personally visit the water district and check on if this is a problem just in your neighborhood or for the whole Bacolod City.
then we will have to... That we have professionals, chemists and chemical technicians who are actually involved in analyzing the water from our water district, and based on their research study, potable naman siya. It just so happened na what happened from the water district to the homes, yun po siguro, there's a gap in there that we should look into. Sa number 4, masobra sa 200 ka mga pamilya sa syudad sa Sipalay ang nag-evacuate kasunod sa mabaskog nga ulan kag hangin subong nga adlaw. 278 ka pamilya kung 893 ka individual ang nag-evacuate sa 6 ka mga barangay sa Sipalay City matapos nga nagbubo ang mabaskog nga ulan kag hangin sa sur nga bahin sang probinsya. Ang iban sa ila nadudla na kay na stranded sang nag-igo ang bagyo nga Odette gani gin pagkamaayo nila nga mag-evacuate na lang agud mahilway sa katalagman. Sa barangay Hill Montilla sa Sipalay, las 10 ng kagabi nagsugod evacuate ang mga residente bangod sa pagkahangawa. Nagpalabot naman sa relief goods ang Sipalay CSWDO sa mga apektado nga mga individual kag padayon pa ang pag-monitor sa lakat sang panahon. Sa number 3, masobra sa 32,000 ka mga Negrense nga apektado bangod sang malain nga panahon dala sang bagyo Egay. Sa 11 a.m. nga report sa Provincial Disaster Management Program Division, 32,670 ka mga Negrense ang apektado gikan sa 125 ka mga barangay sa Negros Occidental. 1,136 sa mga apektadong yara sa mga evacuation center bangod sang pagbaha. Pila naman diri sa ila ang tigayon na nga nakabalik sa ilang mga puluyan. Ang Provincial Social Welfare and Development Office, ang tigayon naman nga nakarelease ang food packs bilang pag-augment sa assistance nga nahatag sa mga LGU. 167 naman ang ginreport nga nagkalaguba nga balay. Kung sa diin, 18 diri ang totally damaged, kag 149 naman ang partially damaged. Ang Provincial Veterinary Office naman nagreport sa masobra 109,000 pesos nga balor sang kalitan sa kasapatan. Samtang dalaman sa mabunok nga ulan, isa ka minimal landslide ang ginreport kahapon sa lantawan sa barangay Gimbalaon sa Silay City. Napatuman na ang clearing operation kag maagyan naman ang dalan. May mga nagkalahulog man nga mga bato nga ginreport sa Kulipapa, Hinubaan sa Hulyo 22, kag giliyon naman nga napatuman ang clearing operation. Sa number 2, nag-amat-amat na panghimos ang ilagin baha nga mga balay ang residente sa nga Purok Mars sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Iban sa ila, dinikada na nga nagapuyo sa kilid sang suba, gani na anad na sa kasubong nga sitwasyon. May report si Romeo Subaldo. Tanong tay. Ang gastorya ko, kamasaka. Ini ang 73 anyos nga si Rene Blanza. Siya ang lalaki nga nakuhaan sa video sang kahapon nga nagalatay sa may footwalk sa kilid sang suba sa Purok Mars, Barangay Singkang Airport sa Bacolod, samtang makusog ang daludo sang tubig sa suba. Mas sakali siguro dapat anay ay. Kaya ito pag-iwan na asawa ko ba? Sa ba to? Istorya ni Tatay Rene, wala na siya ginakulbaan sa pagsaka sang tubig sa ilang nga lugar. 16 na siya katuig nga nagaistar sa idalom sang Taytay. Mismo sa higad sang Pika-Pika, nagatindog ang iya nga balay. Basta mag-awas ang tubig sa Pika-Pika, nagasaka naman ang tubig sa ilang nga balay. Makita pa ang kataason sa tubig baha sa mga dingding sang mga balay sa ilang nga lugar. Naanad na siya sa amo sini nga sitwasyon. Sa una, sa kulang ko na yung pika-pika, delikado kaya kaya ang buslog ng tubig, pati dyan ang doon niya kakusog. Oo. Sa dalong balay niya, hanggang kagundos din na niya. Pero subong may pika-pika na, matakogin ba sa balay namon, pero wala. Siya matamaan, Ken? Wala tayo. Kainas ang aga, sang nadeparahan niya ang pagsaka na namaliwat sang tubig sa suba. Nagpahibalo na siya gilayon sa iyang mga kaigod balay. Kasi ako, pagbugtaw ko, din ako ng tubig eh. Te, wala kang... Doon siya... Pero... Nagsinggit ako na sila, oy, preparar na kay tubig din ako. Pero wala na magsaka pa ang tubig sa suba pareho sang kahapon. Si Wilmar Del Prado, 42 anyos na niya nga nagaistar sa idalom sang Taytay. Mga lola niya pasad to nagaistar diri, kag pati siya, diri na nakapangabuhi.
Naanad naman siya sa amo sini nga sitwasyon. Nakakabantay-bantay kami yung ginagawa kayo mabalik ang lawasin daw. Gani? Ang balbal sa ulan mo, yung suwata naman sa tiluhat naman ni katilaw mo di gani nga nagbaha sa gabi. Gisulit naman water. Hindi pagit sila makapanghimo sa tanan nila nga pagkabutang, kaya nagasigi pa ang ulan. Nakaalerto lang sila in kaso nga magsaka na naman ang tubig sa suba. Bit-bit pa yan ni Gerald Malinaw ang rice cooker sa ginaobrahan niya nga karinderya. Kahapon siyang aga niya ini nga ginsunad sa Purok Mars sa Singkang Airport, pero naabtan sa brownout tungod sang baha. Gani, wala na maluto. Sang gabi, tigayon niya na ini nga naluto didto na sa may Purok Araw property sa Vista Alegre. Subong, balik naman siya sa karinderya nga ginaobrahan niya. Brownout day, wala, bago pa lang natunad, wala maluto. Kagapon? Oo. Idala ko na lang liwat sa balay. Tinaluto na subong? Huwag na gani. Wasak ang dingding sang karinderya nga ginapanag-iyahan ni Sofie Bilotendos. Diri nagwa ang amo sini Kabasco nga daludo sang tubig baha. Yara na hamtang sa entrada mismo sang Purok Mars ang kalan-an. Wala pa sila sa gihapon sang kuryente. Ang ila ref, wala lang anagin paandar, kay man nagtusmaw sa baha. Wala pa kaya po kurente? Tingnan pa na kayo, Goriba, no? Anong wasak? Dingding, kaya nagaging tubig pa na. Pagwa? May mga paryente kag mga abyan sila nga nagahapit sa lugar kag nagaduhol sa ila sa mga bayo kag pagkaon. May pagkaon man nga ginpadala ang DSSD kag barangay para sa ila. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Duha ka mga barangay sa Bacolod ang ginatunan nga ipaidalom sa state of calamity bangod man sang epekto sang baha dala sang bagyo Egay. Yari ang report. Ang Purok Mars kag Neptune sa Barangay Singkang Airport ang kabahin sa mga area nga nabutang sa peligro sa magsakang tubig baha sa Lupit River tugas ang pag-ulan nga dala sang bagyo Egay humalin kahapon. Naglabot sa 348 ka mga pamilya ang gin-evacuate. Kaiping lang nila ang Barangay 39 nga may 1,017 ka mga pamilya nga gin-evacuate tugas ang baha. Suno kay DRRMO Head Dr. Ana Maria Larni Pornan, posible mapaidalom sa state of calamity ang duha ka mga barangay. Depende man sa kadamuon sang epektado nga pamilya kag sa ila iga-submit nga damage assessment report. Ang singkang dok, pwede ka declare? Pwede sila. How about ang 39? Pwede man. Dako ang ina ba na nga na-affected dako para sa ilang population. Kaya gamay na population sa 39. Malin kahapon naging masako man ang DRRMO upod sa iban pa nga government agencies sa pagpatuman sang rescue kag relief operation sa 1,312 ka mga pamilya nga gin-evacuate gikan sa 24 ka mga barangay nga naigo sang baha. Suno kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, may nagakaigo pa nga ayuda ang syudad para sa mga naapektuhan sang baha. Magahulat sila sang damage assessment report sang kabarangayan kag sa mga rekomendasyon sang DRRMO. Ongoing na kasi ang DSSD City engineers. Wala pa. City engineers pero after na wala. Sige na, kwanta man ang mga barangay na to submit ang damage assessment nila. Especially ang hardly hit na barangay. May mga balay sa kilid sang Lupit River ang naanod sa baha kahapon. Isa man ka 32 anyos sa ginkilala kay Victor Moreno Jr. ang naanod kag nalumos samtang nagapamunit sa kilid sang sapa sa Barangay Mansilingan. Ang iya bangkay ang nasapuan sa kilid sang Baybay sa Barangay Singkang Airport. Sa Good Vibes, ginbuksan sinigid lamang ang 30th Bulawan and First Pilak Awards and Competition and Trade Fair. Ini ang ginpangunahan sa probinsya sa Negros Occidental kaupod ang Association of Negros Producers. Ang kahibatan nga ginsakdag sa Ayala Malls Capital Central ang kabahin sa kick-off activity bilang pagpanghanda sa 37th Negros Trade Fair sa Makati City sa Setyembre 26. Ang kaalwan sa mga Negrense lakip na ang pagka-maamumahon sini ang sa ulugon sa ginakabig longest running provincial trade fair nga magalawig Setyembre 26 tubtob Oktubre 1. Amuma ang tema sini. Sa mensahe ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ginabalik sa probinsya ang partnership sini sa ANP sa isa pagid katuig para mapakita sa pungsod
kung ano ang sara nga matanyag sang Negros Occidental. Ginpamunuan naman ni Arlene Infante bilang presidente ang ANP. Paagi sa Bulawan Award sa mga member producer, nagapasundayag sa ilang nga ingenuity paagi sa ilang nga mga produkto nga nagapakita sang excellence sa craftsmanship. Sila ang ginahatagan sang incentive para mas labing mahaylo pagid para malabot ang product distinction. Barbs, diri lang sa Bulawan Awards, makita sa mga kauturan naton ang mga ginapabugal lang ang mga produkto sa naton nga mga local producers. Kag bisan balanik no magbisita ka, mamba kagid nga katahong sa mga produkto kag ano gid may ara gid kaugalingon nga tatak. Nagapakita man sang kultura sang mga Negrense naton. Kag amuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.